Mayor Jerry Treñas ginkalipay ang dugang nga 6 ka empleyado sang Iloilo City Hall nga napilian sa libre nga pabalay sang Iloilo City Government. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang pag-raffle sang libre nga unit sa Uswag Low-Rise Housing Project. Dugang nga 6 ka mga empleyado sang Iloilo City Hall ang napilian sa raffle sang libre nga pabalay sang Iloilo City Government kadungan sa ginhiwat nga flag raising ceremony. Ang raffle para sa mga kwalipikadong empleyado ang ginahiwat kada semana para sa mga units sang Uswag Low-Rise Building sa Barangay San Isidro Haro. Bilang promisa suno kay Mayor Jerry Treñas, nangin pata sa tanan kag wala sang pinilian sa pag-award sa mga unit sa Uswag Low-Rise Building sa Barangay San Isidro Haro. Gani, ginpanginbulahan gini Mayor Treñas sanday Joserel Hamili sang City Treasurer's Office, Marilo Abayon sang CSWDO, Carlin Pabalina sang City Mayor's Office, Rose Galufin, Priscilla Anape, kag Aladino sa Avedra sang Cedro. Ganit dako ugin ang kalipay sang tagdaog bangod sa oportunidad nga nahatag sa ila. Thanks God sa kundo nga gindagan ko. Wala gid ko ka-expect nga magdaog ko. Dako gid pasalamat ko kay Lord nga isa ako sa mga kadaog. Mayor, sa imo nga gin project nga ini dako gid nga pagbulig ni sa amon nga mga empleyado sang City Hall labi na gid nga wala sang balay. Ang 6 ang nadugang sa listahan sa mga benepisyaryo sang pabalay. Ini ang wadugay na nga handom sang alkalde para sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Sa bulig sang SMDC, natigayon ang proyekto kung sa diin may yara sang 120 units ang twin building. Suno sa Ikupaw, ilan na lang ginaproseso ang papeles para sa mga empleyado nga napilian sa raffle. Ilan man ginabuligan ang mga benepisyaryo para makompleto ang mga rekisito. Magluwas sa Uswag Low-Rise Building, mayara pa sang iban nga housing project ang syudad sa bulig ni Congresswoman Jamjam Baronda kag sang National Housing Authority. Ang nasambit nga mga proyekto ang natalana ang suguran subong nga tuig matapos ang serye sang mga groundbreaking nga ginhimo. Ang pag-angkon sang safe nga lugar para istaran ang nagakahulugan suno kay Mayor Jerry Treñas sang mas maayong nga oportunidad para sa mga pumuluyo sang syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas ginkalipay ang pagkuha sang syudad sang pagkilala bilang best performing LGU with 100% submission of vaccination line list. Ginapabugal gid ni Mayor Jerry Treñas ang pagkilala sa syudad sang Iloilo bilang best performing LGU with 100% submission of vaccination line list. Suno sa alkalde, katumana na ini sa mga inisyatibo nga ginobra sang nagkalain-lain nga sektor para mangin madinalag-on ang vaccination rollout sa syudad. Nahibaluan, naglabot sa masobra 1 milyon ka doses sang COVID vaccine ang na-administer sa syudad as of March 14, 2022. Ang record sang Iloilo ang isa sa pinakataas sa mga highly urbanized city sa pungsod. Suno sa Iloilo City Health Office, nagapakita lamang ini sang dedikasyon sang mga Ilonggo para sa proteksyon sang komunidad. Sang pagsugod talang ya sang pag-vaccination, ang Iloilo City nag-set na nga daan sang iya nga target which is way above sang target sang national government. Kung national government before nag-target lang niya sang pagsugod gid 70%, subong nagtaas siya sa 80% of the total population. Kita naman niya sa syudad sang Iloilo, nag-target kita sang 80%. Plus nag-additional kita nga akilanan mag-additional kay ang Iloilo City is a regional hub. Ari di tanan nga mga business, ari di halos tanan nga schools, ang tanan nga mga regional office ari di. So ang tanan nga pobra diri sa syudad sang Iloilo, even though nga why di sila gina-reside, ginupod na sila isip nga daan. Magluwa sa CHO, dako man ang nabulig sang iban pa nga department para sa vaccination rollout kaangay sang GSO, mga uniformed personnel, PSTMO, barangay officials, City Administration Office, COVID team, IT department, mga medical frontliners kag mga volunteers. For those nga waay pa naka-booster, magkadto na sa aton mga district health centers, open gid kita sang pagpa-booster na didto. Importante gid ang booster kay after the second dose medyo gamat-amat win ang aton nga antibodies ang protection naton sa lawas batok sa COVID. So importante nga magpa-booster kita. And those nga 5 to 11 years old, sige-sige gid subong bakuna naton, first dose kag ang gapanghatag sang second dose. Dako gid ang nabulig sa madasig nga rollout para sa liwat nga pagbangon sang syudad, ilabi na sa mga pumuluyo. Sa karon, ginasigahom ni Mayor Jerry Treñas nga mabutang ang Iloilo City sa Alert Level 0 para sa panugod sang new normal.
magluwas ang amat-amat nga pagbukas ng negosyo, may mga bulutuan naman nga nag-umpisa sa face-to-face classes. Subong man nga adlaw, Marso 15 ang ikaduha ka tuig umpisa nga nagdeklara sang lockdown sa bug-os nga pungsod bangod sang COVID-19 pandemic. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.